Modified enhanced community quarantine sa Iloilo City extended Tubtob Hunyo 15. Samtang MECQ status ang Roxas City, nag-umpisa naman subong adlaw. Iban pa ang mga lugar sa Western Visayas nagapabilin naman sa modified general community quarantine. Samtang biyahe sa mga fastcrafts kag RORO padulong sa probinsya sang Negros Occidental balik operasyon na subong adlaw. Sa dugang nga detalye makaupod naton si John Sala live. John. Said Darrell Adrian, magapabilin ang modified enhanced community quarantine status sa siyudad sang Iloilo sa sulod sang duha pa ka semana. Hindi matapos wala sige hapon naganubo ang kaso sang COVID-19 sa siyudad. Ginanunsyo kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte sa iya Talk to the Nation ang pag-extend sa Modified Enhanced Community Quarantine Status ang syudad sang Iloilo. Suno sa Presidente, magasugod subong adlaw Tubtob Hunyo 15 ang MECQ status ang syudad. So far for Region 6, ang Iloilo City lang is the only naton nga HUC nga ginabutang under MECQ sa gihapon. Dugang pa ni Ferrer, in kaso nga kinahanglan pa nga extend ang MECQ status ang syudad, hindi na kinahanglan pa nga maghatag sang resolusyon ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Sa baylo, ang NIATF nang insigida ang mga desisyon. So just in case nga kuma-assess nila or makita nila yas per reporting man sa atong regional office nga sige-sige ang pagtaas ang cases diri sa syudad despite sa extension, they will just move na lang man for another extension pagid nga for a period of 2 weeks, possibly for a period of 1 month na abi sa June nga extension. Samtang bangod wala pa maapurbahan ng hinyo sa regional task force kag regional interagency task force nga extension sa travel moratorium sa mga biyahe alin sa Bacolod kag Negros Occidental, nagbalik biyahe na kainas ang kaagahon ng mga fastcraft kag RORO. So while wala pa sang sabat ng aton nga nasyonal, we cannot implement the said extension. Subungad daw man pagsugod sang MECQ status sa siyudad sang Rojas samtang nagapabili naman sa MGCQ status ang ibang gabahin sang Western Visayas. Said in kaso nga ma-extend pang MECQ status sa siyudad sang Iloilo, ang National Interagency Task Force na ang mag-decide sini kag ipahibalo nila ahead of time ang local government unit agud makahatag pa sang appeal si Mayor Jerry Treñas. Said John, ining extension or posibilidad ni extend pagid after June 15, ano mga indicators nga lantawon sang NIATF abi para mabalaan kung extend o kung unta to na panubuo ng quarantine status? Said ang ginalantaw nila ang cases sa COVID-19 kung padayon nga nagasaka kag ang healthcare utilization rate kung padayon sa gihapon nga high risk ang syudad. As of the moment, suno sa regional task force, high risk sa gihapon ang syudad sang Iloilo kag padayon sa gihapon nagaka-overwhelm ang mga ospital. Kagkalabanan sa mga ospital, ilabi na mga pribado, ang may malaba na nga waiting list sa mga COVID-19 patients nga hindi pa nila subong makater bangod punuan na ang mga COVID-designated beds. Said? Madamang salamat, John Sala.